Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Banwas ng San Enrique, 18 anyos nga solterito nga ginhazing mismo sa adlaw sa iya nga birthday. Nakapanugid pa sa iya mga ginikanan kung sanay sino ang nagpadol sa iya pila ka minutos antes nga napatay. Yaring report. Subong man kung tani ang first day sing 18 anyos nga si Mark Lester Miranda sa grade 11. Pero imbis magkuha sa module, nakahaya sa balay sang iya nga lolo nga si Domingo Escribano sa barangay Ginturilan sa San Enrique. Birthday niya sa Setyembre 3, kag nag-inom-inom pa sila sang iya nga mga abyan sa guwa sang ilang nga balay. Sunod sa isa sa mga upod nila nga si Lorenzo Miranda nga tiyo man ni Lester. Mga alas 10 ang gabi, antes sa bispera sang iya birthday, hinali na lang nagnilakat ang tatlo nila ka mga upod, inom, kag nagsunod si Lester. Oh, Anong balila? lakat naman sila. Gulpi lang. Ano sila mga bang rason? Why naman? Una lakat ang tatlo. Tatlo daw. Susundan na yun sila. Lipod sa ila ihibalo, gin-blindfold si Lester kag gindala sa isa ka lugar, kag didto naging patigayon ang initiation o kunang pagpadol sa iya. Nakainom sila tanan. Sa barason ng mga inadlaw, nadeparahan na sang lolo ni Lester nga nagakiang-kiang na siya kon maglakat kag nagabatsag na sang paghilanat pero ginapilit ni Lester nga pawalaan lang. Pare ko di kapung ko. Di ko kapung ko. Kita ko dalakat lada. Dengan payunan ni Blampaaya. Tunog. Ano ba? Adi lakat ko sa ako daw sang gabi na kapung ko sa dalang tawag TV. Nang ko to nga patay sule-sule mustalite. Nalangaan ka man gabay. Namayin ko tay. Namapuli ko tay. Setyembre 8 sang gabi, ginkurog na si Lester. Sa panaysayon niya gintuad sang iya nga mga ginikanan sa San Enrique PNP, mga alas 5:30 sang kaagahon sang Setyembre 9, nanugid na siya sa iya ginikanan nga ginpadol siya sang tatlo ka mga kaupod niya sa inom bilang initiation sa ilang fraternity. Sunod sa Deputy Chief sang San Enrique PNP nga si Lieutenant Sammy Gasataya, Marso pa ko tani i-initiate si Lester pero ginulat nila ang iya 18th birthday. Puno nga hindi nang galaan. Halik sila na sa balaya? Oo. Nag-celebrate tayo sa birthday yan? Celebrate tayo sa kanyang birthday. Tapos mga alas 10 ng gabi, nag-ilingom sila. Tapos nagkanto sila kuno, nagbuwa sila pa sa din ko nga lugar din siya i-initiate. Galiwaya na pamilyaran, naging blindfold sa. Karoon ng mga alas 12, pagkalaon na nagbalik si Abalay. Sa post-mortem examination, nakitaan nga puno sa mga lagob ang likod sa paa kag buli ni Lester nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Importante ang iya ginbuyan nga mga statement antes siya napatay. Bangod iya nasugid kung anugid ang natabo sa iya kag kung sanday sino ang may kahimuan sini sa iya. Pero lang katunugin sa natabo, napatay siya? Okay, hindi na magbantay. Pero para at least siguro, matagaan ng justisya ng pagkamatay siguro. Nabatsagan niya man siguro sa akin na opinion. Nabatsagan niya man siguro nga doon, hindi na sa magbugay. So, Desidido ang pamilya nga pasakaan sa kaso nga pagsupak sa Republic Act 11053 o ng anti-hazing law ang tatlo ka mga nag-hazing sa biktima.